Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa atong nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, fast crafts magabalik na sang biyahe Bacolod, Iloilo, vice versa. DepEd Region 6 nagpalambot sa pagpakigunong sa pamilya sa duha ka estudyante nga ginaligar naghikog bangod na budlayan sa learning modules. Sa balita national, Health Secretary Francisco Duque kag anay PhilHealth President Ricardo Morales ginrekomendar nga pasakaan sang kaso angod sa anomalya sa PhilHealth. Mga kongresista nga ginaligar imbolbado sa korupsyon sa DPWH ginaduso nga pangalanan. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga lao Sabado, Oktubre 24, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Ida Naboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Good morning, Action Boy. Happy Saturday, Happy Saturday. sa aton tanan. Happy Perfect. weekend. Oo. Panibag-o naman. Panibag-o naman yung weekend. Nag-talk show ka lang din. Good morning, Tanay Heaven. Salamat sa pagtanaw. Giona Gion. Good morning, mga ka-action. Yes, Of course, good morning, man. Bia Jonathan. Thank you so much. Jocelyn Kalamaan. Good morning, Action Boy. Kag Action Eden. Kag Remulta Charmaine. Good morning po and God bless you always. Thank you so much sa tanan nga nagatanaw, Action Boy. Ma-Earl, of course. Good morning, man. So, good morning, man, sa kay Major Romeo Vargas dira sa Himamaylan City. Thank you so much for watching. Kag, of course, kay Police Captain Junji Liba, aga pa man nagatanaw sila, Action Boy, no? Bel Nobleza, good morning, Action Boy and Action Eden. Sally Acque de Sousa, good morning, man. Action Boy, Action Eden. Maulanon nga aga. Keep say aga ulan, Action Boy. Sa Gaulan. Hindi maging nga basko ka. Tulotalit lang. Yes, perfect. Of course, Ma'am Vanessa Mayo, dira sa Minnesota. Good morning. Wow, she's wearing my second favorite color. I love that color. Aba. Ano na ka na, Action Boy? Rust color. Siya do ka orange. Nga do ka. Basta do ka tok-tok. Tok-tok. Gini pa social pa. Rust color. Gini pa social pa. Tok-tok. Naman na siyang color. Tok-tok ang kolor niya. Oo, tok-tok. Kaya ginatok-tok ka na. Good morning, man. Michelle Sayo. Rizal Jan, good morning from Sipalay City, of course. Salamat, Gid. Okay. Kay Renz Cruz, good morning, man. And of course, Pinky Turuel, happy Saturday. Morning, Action Boy, Action Eden. Still watching live from Barangay Villamonte. Please greet Family Terwell. Family Terwell, good morning. And thank you so much for listening. Good morning, man. Kay Michael June, sang aton sining Energy Fans Club. Do wala pa kabuto ang aton nga president. Bantayan ta lang siya dugay-dugay. Si Dennis? Oo, wala siya kabuto. Malakag ulan-ulanon mo, no? Perfect. Sino din ka na to? Dira ka na kay Nalds. Nalds Parcon Ligarde. Good morning, kag monitoring from Mandawi, Cebu. Good morning. Perfect. Kag kay Rene Hamelo, ano balita sa panahon? Good lang, ha? Basta maulan, medyo mauluan. Nung di sa amon sumong ka Si sa Bacolod. Quinta na ni mo, si Quinta. Manog Quinta na. Quinta na? Oo. Ang tropical depression. Quinta, yung pangalan. na siya. Do kurba, ang ito ka Quinta, gidyaw, no? Kay matani ko makwarta marcha lang. Or segunda lang, be. Ari ito Quinta. Quinta, gidyaw mo, ito ka very, ang speed. Jocelyn Aricivita Ola, good morning, man. Jomar Ayagan, watching from Zone 14A, Talisay City. Good morning sa Family Sales. Thank you so much. Kag happy birthday sa ako nga ginabibibi ni Blas si Bibi. Angela Torres Apawan. Good Dira sa morning. Deca Homes. Happy birthday, Ange. Third siguro ay third. Birthday. Anding. Third birthday. Third goro. Aka very baby. Baby yan, Baby. Si Anding. Oh, baby. Basta Andrea. Ano to nga? Angelica yan, no? Angela.
Angela. Do mga mo ginalapit-lapit dirang ano no. Ano yung mga yo ya boy no? Boy mo na siya. Pero nuts Nuts, nuts. Nuts Kalay. with letter K. Paano? KNOTS. Sige, standby kita sa mga balita lokal. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:08, detalya na sa aton mga balita lokal. Nagdesisyon ang tatlo ka mga shipping lines nga magabalik ang biyahe sa mga fast craft talin Iloilo padulong Bacolod kag vice versa. Sumugod Oktubre 31 kag akon sa Oktubre 31 kag Nobyembre 1. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahig ni Frank Carbon sang Wisam Express nga magabalik ang biyahe sang fast craft apang kinahanglan nga magpasunod ang schedule sang biyahe sang tatlo ka mga shipping lines. Natalana nga magpasa sa schedule sa biyahe ang tatlo ka mga shipping companies sa Maritime Industry Authority kun Marina sa masunod nga semana. Kung maaprubahan sang Marina ang schedule, mabalik ang biyahe sang Wisam Express kag Ocean Jet sa Oktubre 31, samtang magabalik naman ang biyahe sang To Go Supercat sa Nobyembre 1. Ginpaatag ni Carbon nga kalakipan sa mga konsiderasyon sa pagbalik sa biyahe sa fast craft kung magpabili no kung mas magnubo pa ang quarantine status sa siyudad sa Iloilo kag Bacolod. Kinahanglan man suno kay Carbon nga i-lift ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia ang iya mando nga nagadumili sa leisure travel. Magadepende naman sa kadamuon sang pasahero kung magapasaka o kung magapabilin ang plitihan. Nag-decide ang grupo nga ang Wisam kag Ocean Jet masugod biyahe October 31. Oo. No? Ang Supercat to go November 1. Isang lang kadlaw diferensya. Okay. No? Pero maubra pa na schedule. Kaya kinanglanan schedule sa tatlo ka barko pasunod. Kabla magagawain para makatipon ka pasahero. Ang kabahin sa pahayag ni Frank Carbon sa Wisam Express sa interview ni Aksyon Lord John Diaz. Samtang magapabilin ang 50% nga sitting capacity kag minimum health protocols parehos ang pagsuksok sa face mask kag face shield, social distancing kag pag-usar sang alcohol sa pagbalik sang biyahe sa mga fast crafts. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Philippine Coast Guard Negros Occidental Head Commander Jensen Benjamin nga i-require na sa Bacolod noon ang backtrack system para sa madasing nga contact tracing apang magahatag naman sang konsiderasyon sa wala pa naka-avail o kung wala sang available nga cellphone para makaparehistro. Samtang nagpalambot naman sa papag-iunong ang Department of Education Region 6 sa pamilya sang duha ka mga estudyante nga naghikog bagong ginaligar na budlayan sa ila sining modules. Sunod kay Dr. Leia Billaza, Public Information Officer sa DepEd 6, ang duha ka mga kabataan ang ginalakipan sa isa ka grade 7 student nga taga Tigbawan kag grade 10 student gikan naman sa San Joaquin, tanan probinsya sang Iloilo. Duha pa ni Billaza, padayon mapaman karon ang investigasyon sa kapulisan samtang nagapag-angot man ang school division head sa duha ka mga lugar sa pamilya sa mga biktima. Palayag ni Billaza, ang suicide incident ang isa ka sensitibo nga isyo kag marabo ang posible mangin rason gani unfair sa Billaza kung ipasibangod gilayon sa kabudlayan sang module o kung ipasibangod sa gilayon sa kabudlayan sang module sa paghikog sa duha ka mga estudyante. Pangabay ni Billaza sa mga estudyante, sumong man sa mga ginikanan nga kung may kabudlayan, kag mayara sang wala mahangpan, gilayon sila makig-angot sa mga manunudlo. Aside Balaan then it's a very complex issue, no? It's a public health problem and it's a sensitive and complex issue. We do not know what's going on in the minds of these kids. It is unfair to say, no? Iangot natin, i-connect natin ini sa mga modules ang pag-suicide sa duha ka kabataan. Ang kabahin sang pagpahayag sang ano ko ni Dr. Leia Billaza, Public Information Officer sang DepEd 6. Sa
Sa iban pang balita lokal, patay naman ang anay kagawad sang Barangay Malasibog matapos luthangon sa National Highways ang sitio Taquinto, Barangay Mabini, Syudad sang Escalante. Sadtong Webes na 7 sang gabi. Ang biktima ginkilala kay Ernesto Valiente, 60 anyos, kag nagapuyo sa Purok Balok, Barangay Malasibog sa amuman nga syudad. Sa investigasyon sang Escalante PNP, ang biktima nagapanlakaton upod sa mga abyan halin sa iya anak nga nagapanyapon kag magpadulong naman sa isa pa sini ka anak sang may nag-iping sa ilang nga pick-up nga salakyan. Sakay sa pick-up ang ginatudlo nga mga sospetsado kag isa sa duha amo nagluthang sa biktima rason sang iya sini nga kamatayon. Giningagaw padala sa Vicente Gustillo District Hospital ang biktima apang gindeklaran nga patay. Ang otoridad naka-recover sang 5 ka basiyo kay isa ka balines sang kalibre 45, subong man isa ka basiyo sang M16 Armalite rifle. Sunod kay Police Major Hiljan Despi, hepe sang Escalante PNP, wala pa man sang makaparecord nga may pamahog sa kabuhi ang biktima. Samtang ginapausisa ni Despi kung isa lang ka grupo ang nagpamatay sa Escalante, kaangay sa pagpamatay man sa ila patrol car driver kag enforcer sang syudad tinalikdan nga semana. Ini mga cities ang update, then nag-report na rin sa station, mga pasado na siguro na city. Then after nga na-report yung verify tayo yung incidente kung ano ka mato, sityo tang Quinto, National Highway. Na-recover ni ang kay G-Series ang 45 ang isa kang G-Series ang 16. So ang suspect unidentified na Ang hepe sang Escalante PNP, Police Major Hiljan Despi. Patay naman ang isa ka manugsagod baboy sa inangin luthang upod siya asawa sa sitio proper, Barangay San Agustin, Banwa sang Isabela, sa tong Huwebes, mga 5 ang takna sang hapon. Ang biktima gingilala kay Jesus Familiar, 59 anyos, pumuluyo sa amuman nga lugar. Base sa investigasyon sang Isabela PNP, nagapanamog sang baboy ang biktima sang ginlutang sang suspetsado. Gingilala kay Lorenzo Marfil, pumuluyo sa amuman nga barangay. Ang ining suspetsado nagpanago sa puno sang kahoy kag ginhulat ang mag-asawa nga manamog sang baboy kag gilayon ginluthang. Ang biktima nakaangkon sang pilas kay sang gindala sa ospital gindeklarar nga dead on arrival. Nagpalagyo gilayon ang suspetsado samtang padayon pa ang investigasyon angot sa motibo sang krimen. Plano naman sa PNP National Headquarters nga magpatindog sang dugang kag bago nga mga police stations ang kada banwa kag syudad. Ini palayag ni Police Brigadier General Patrick Villacorte, Deputy Regional Director for Administrations ng Police Regional Office 6, matapos magbisita kahapon sang aga sa Bacolod City Police Office. Sunod kay Villacorte, mapatindog lang ang standard PNP 3-story building kung may magdonar sang duta nga 500 square meters. Dako ang posibilidad nga una mapatindog ang standard PNP 3-story building sa Police Station 5 matapos may nagdonar sang duta nga patindugan sang police station. Nagpasalamat si Villacorte sa pila ka stakeholders kag barangay official nga nagpahulam sang duta agud mapatindog temporaryo ang mga police station. Apang sunod kay Villacorte, mayo pagid kung magbulig ang mga LGU nga makapangita sang permanente nga duta agud patindugan sang bag-o nga police station. Dugang pa ni Villacorte, may pondo ang PNP National Headquarters agud mapatindog sang dugang kag bag-o nga police stations sa mga banwa kag syudad. Gindayaw naman ni Police Regional Office 6 Deputy Regional Director for Administration, Brigadier General Patrick Villacorte, ang pagsunod sa Bacolod City Police Office sa mga programa ginapatuman ni Police Regional Director General Rene Pamuspusan. Nag-abot kahapon sa aga si Villacorte sa Bacolod City Police Office para mag-checkar, mag-validate, mag-evaluate sa mga programa kag best practices sa mga police station. Sunod kay Bacolod City Police Office Public Information Officer Lieutenant Colonel Ariel Pico, ginpahanumdo ni Villacorte ang basic nga trabaho sa kapulisan. Sunod kay Pico, nakita ni Villacorte ang kakulang sang manpower kag logistics sang Bacolod City Police Office. Sa karon, may 46% lang nga manpower ang Bacolod City Police Office nga kulang ini para sang 54%. Dunga pa ni Pico, may maayong balita ang ginapalayag si Villacorte para sa BCPO apang wala na niya ini pa gindetalye. Amat-amat naman nga nagadamo o nagabisita sa Roman Catholic Cemetery nga nahamtang sa Dalan Burgos, Barangay Villamonte, syudad sang Bacolod. Suno sa portera nga si Teresita Gaurino, sumugod sang ginpapanahog sa General Community Quarantine ng quarantine status ang syudad. Amat-amat na nga nagdamo o nagpadulong sa patio ug tinluan ang palibot sang pansyon sang ila sini nga nagtaliwan nga mga himata. Aminado si Gaurino nga madamo man ang mas ginpakamaayo na lamang nga magsuol sang manugpaninlo kag manugpaminta.
Ang mga nagabisita sa patio obligado nga magsukso sa face mask kag face shield kag mag-obserbar sa social distancing bilang safety kag health protocol. Nakarecord naman sa dugang nga 174 ka kasos ng COVID-19 ang Western Visayas, kaya nagdangat na karon sa 15,379 ang kabilugan nga kaso. Ang mga lugar nga may madamo sang bago nga kaso mo ang Negros Occidental nga may 89, siyudad sa Iloilo nga may 40, siyudad sa Bacolod nga may 19, probinsya sa Iloilo nga may 19 kag Capiz nga may 6. Ginanunsyo man sa DOH ang 135 ka bago nga recovers nga nagdala sa kabilugan nga 12,061. Samtang nadugangan sa duwang na patay nga nagdala sa kabilugan nga 361 sang death toll. Sa katapusan nga balita lokal, nagakalipay naman ang 5 ka mga maswerte nga high school students gikan sa naglain-lain nga lugar sa probinsya sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod matapos mapilian ang ila entries kag nangin kabahin sang top 5 sa Aksyon Radyo Bacolod 4-piece ukon pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Nadala sa top 5 amo sanday Leira May Matacubo, 12 anyos ang sitio Bukalan, barangay RSB siyudad sa La Carlota, Roy Vincent Piadoche, 17 ang edad sang Purok Maninihon, barangay Tangob, siyudad sang Bacolod, Mark Anthony Sangrenes, 15 anyos sang Purok 5, barangay Bulata, Banwa sang Kawayan, Nelson Susano sang barangay San Jose, siyudad sang Sipalay, kag Nialin Aurelio, 14 anyos sang barangay Bakong, siyudad sang Bago. Sa 5 ka mga top 5 entries, pagapilion ng 3 ka mga tagdaog sang cellphone sa kaalwan sa Aksyon Radyo Bacolod, samtang magabato naman sang 500 pesos nga load ang 2 ka mga finalists. Ang top 5 entries ang ginanunsyo sa programa nga This Is My Life kahapon sang hapon, kag ang magadaog naman sang cellphone ang mahibaloan sa patigayunon nga deliberasyon. Ianunsyo ang top 3 entries sa maabot nga Lunes, Oktubre 26. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:18. Alright. Abi ko anay, kuha na ka, kuha pagalit, no? Sige. Nakakay mabalik ko anay. Wala kayo galag din sa action idin. Ikaw na, be?
Good morning, Danay Action Boy, kay JR Takalinar Agire. May aga maka-aksyon. Monitor lang kami di sa, sa Luanda, Africa. Cause this is Africa, Tamina. May sugbon. Rosana Silpao, maulanon nga umaga. Watching from La Carlota. Thank you so much, Anbella. Good morning. Watching live from Iloilo City. Yes, makabiyahe na. Okay. Alan Cañete Rihon. Kagwapahon, syempre. Syempre. John Aguion, pag-rate niya lang kay Jose Sarno Jr. Hello, Jose Sarno Jr. Joseph Del Campo, good morning sa tanan. Gapamati sa Aksyon Radio. Kay Enna Ayam, kay Anmay Nigro, Anmay Tizon Putong. Good morning. Galantaw kami live sa Facebook, watching from Bogo City, Cebu. Mayong buntag kaninyong tanan. Aha. Hindi ka na tuman? Kay Vanji, isulat ka na. Ito ka layo na sa nga kuhan diya sa ako na. Wala pa gyapon. Masis dalong ka nagalin. Si Kayla Jelly, ara, good morning. Sa kaibigo ta Roberto Gallo, good morning ko kag good luck sa Khabib. Khabib. Sa kuhan ko rin sa UFC ko rin eh. Oo. UFC ni siya. Yolanda Alcayaga Galigar, no? Good morning man. Lenny Mitokwa. Sa kay Rodney ayong rin ko na sang makilignit. Enjoy some printing sang modules. Happy weekend. Mga maestro ko rin kag mga good luck Khabib. Siling ni Juan Bolgalio. Naka na sa dalom gali ayun. Di ka na dampe. Sheila Alagos, Lilian Bermudez, watching from Melbourne, Australia. Niya namin nagit pa ulit na sa Negros. Kuha ni siya sa classmate ko ni siya sa Australia. Tapos kuha ni siya na couturier bala. Mga, ano lang mga bayo na bala ng mga couturier bala. Okay. Couturier. Oo na. Amo na siya to. Kaya dito sa Australia. Sure. So kung diri ka, magkadto ako na di siya. Pabayuan ta kasi yan. Perfect. Basta may mga sobrat. Tama na sa mga gowns, mga... hello. May mga kuha na sa mo, may mga ano pa lang modeling bala, may mga... Mama si kulang ka mo da. Maputot edisyon. Andrio Huilar, good morning man. Rose Wenner, may aga dira sa Germany. Alex Montesa, of course. Shikson Defensor. Ginatamyo lang ang pamilya niya sa Manapla, ka Gordon family. Labi na si asawa kasi Mary Ann Gordon. Sa classmate ko, Marilo Varela, good morning man. Si Vanessa Mayo, kung familiar ko sa Minnesota Vikings football, hindi ko familiar sila. Football lang. Ang namin niya nga football, naman, soccer football. Kwan gali ng inang American football. Base, ang gamo na yaw. Gadala sila isang... Jersey Viking. Hindi ko sa familiar gid sila nga aman ni Ma'am Van. Teddy Joe Apiladas. Sige, action ina ka na. Good morning Danay, of course. Kay basi pasunggod naman si President Dennis Richard Tiborova. Amalia Halong nga magdala ko no payong ang Energy Fans Club. Brown out ko no Saturday 6 a.m. to 6 p.m. Dito sa Ila. Olive Prado Gargaritano watching live from Hotel Quarantine Facility sa Manila. Mayo. Kay nakaamat-amat na puli. Kay Alex Monteza, Maria Manami, ang liki-liki isang adlaw sa likod ni Quinta. Chevy Iligan, good morning. Monitor sa Barangay Suay, Himamaylan City. Thank you so much. Alex Fuentes. Kabay pa to si Khabib la kay kabay pa magdaog. Bulit ka pre bala kay. Nga naman. Basta lang. Amigo ko ni nga. Basta lang sige. Basta lang magdaog si Khabib. Sige. Katanaw ka man UFC? Wala. Okay. Good morning anak kay Jessie kag Bambi Geston Sunny, no? Bebang kag Fred Liaguno, Kathy Nicavera kag Yvette Yap. Sang Riverside ni sila, no? Mga hard to get ni sila sa Riverside. Hard to get? Oo, ng mga edad na vlog ako mamana, mga hard to get. Amo na. Di pwede taas lang yung standards. Ti hard to get ka gani. Muna nga. Pangitaan ko ni gurong duwan ni my five. Susan and Roger Dukay, Teray, kag Hilbinia sa kag kay Donya Elena, kag Don Ikong dira sa Talisay. Good morning. Good morning man kay Veronica Balyada sa Chaos, kay Chati Man from Germany. Wow. Vicente Semeliano, watching, monitor kami sa inyo diri sa Check-in Hotel. Mabuhay. Thank you so much, Sir Vicente Semeliano. Madamong salamat. Sige, okay na. Okay. Okay, stand by sa mga balita national.
Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Okay, sige, sa aton sining mga nagpadala diri entries bala sa sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Standby, magabot kita sa aton winner karon nga aga. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, sa aton sining winner karon nga aga, ginadial na ni Action Eden, ang aton sining winner for this morning. Sa aton nga sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. So cellphone nyo ha, standby kay tawag kami. Ara na ginagaring. Garing lang, basi tulog pa. Sige. Liwat be, dial liwat be, basi kung kuan kinanglan tatlo ka kuan i-dial sila, i-redial. Kaya kinala lang ato sa cellphone ready ha, kay aras tupad. Basi aras sa banyo, way takbalo, basi ato sa banyo, cellphone ato sa kwarto, way tao sa kwarto, or ang cellphone niya ginsabit guro sa kuan, sa banggirahan na. Banggirahan. Ano sa banggirahan? Ando ka wala gida? Wala gaya, naman tatlo na sa tanggan. Kaduwa na to. Way guro ang cellphone sa tupad niya. Last. Budlay ko sa kung namuok, tulog mo, kaya kakakuan nga daan sa bungo. Katugnaw sang hangin. Matugnaw ang tiyempo, mawala nun ang panahon. Sige, samtang nagadaya ka Action Eden, mata ko din sa iba natin rin ang balita nasyonal, ha? Samtang nagadayal ka. Ginpahayag na anak Kalusugan Party List Representative Mike Devansor nga Sanday Health Secretary Francisco Duque III kag si Anay PhilHealth President Ricardo Morales ang kalakip sa ginrekomendar sa House Panel nga pasakaan sang kaso may kang tanan sa ginaligar anomalya sa PhilHealth. Suno kay Devansor ang ginarekomendar nga kaso sa kay Duque ang may angot sa pag-reverse sa desisyon sang Court of Appeal sa kaso sang Cebu-based Perpetual Soccer Hospital nga guilty sang duha ka counts tungod sa pagpalawig sa confinement period sa pasyente nga isa ka paglapas sa PhilHealth law. Patag ni Devansor, wala gin-impose ang PhilHealth ang 3 ka bulan nga suspensyon kag 10,000 pesos nga penalidad sa ospital kag sa baylo ginpabayad lamang sang 100,000 pesos. Si Duque amo ang chairman sang PhilHealth Board. Posible naman nga magpasaka sang kaso pila ka mamalida batok sa mga involvado sa ginaligar anomalya sa PhilHealth. Sino kay House Committee on Public Accounts Chairperson Mike Devansor, pwede nga himuon ang pagpasaka individually apang hindi pwede bilang body, Congress o committee. Dugang pa ni Defensor, isa sa pinakadako nga issue nga cover sang draft committee report nga mong ginaligar anomalya sa settlement nga involvado sa ang PhilHealth kag Cardinal Santos Medical Center sa diin 160 milyones pesos ang pondo sa state health insurer ang nadula. Kuwanta galing, ano ganito panawag ni nag-brown out ang aton nga talok. Pa-standby lang sa anay be, kaya nag-brown out pa kadali. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Nadula kita sa makadali, no? Sa aton nga Facebook followers dira yan, nadula kami kadali sa on air kay nag-brown out bago ding ulan-ulan, no? Basta magpulupis ngo da ng kalangitan na may amuna dayon mo, no? Anyway, ang aton sining winner sa aton nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod o Konsap ARB, taga Totong 1, Barangay Felisa, Bacolod City. Congratulations sa kay Annalyn Buga. Aris mo sa atong linya si Annalyn, no? Annalyn, good morning. Hello sir, good morning. Yes, good morning. Annalyn Buga. Pila na edad mo, Annalyn? Ay, 42 na sir. Ay, tingnan doon na hamot. Kagin sa edad mo.
May ganin na mo, si Eden nga 43 na siya. Anyway, din nga ubra, may banana ta, Annalyn? Ay, nang sa subong, wala pa kami nag-operate liwat. Actually, gabra ko naligad sa Maidol agency. Pero sa subong, wala pa kami Ay, pa mo kabalik ubra? Okay. May kabataan na ta? Why, gid bala, sir? Why, gid kami tagaan pa. Why pagin bugayan. Pero may bana? Oo. Sige lang. Kung ay bugayan, may rason din na, no? Anyway. Pwede ka pa-adapt. Pwede ka na pa-adapt section Eden sa imo. Sige mamangkot ko sa imo, kabalo ka sa programa, subong? Sir? Oo. Ng Aksyon Radio Morning Edition. Aksyon Balitang Bayan, numero 1, kita subong, no? Aksyon Balitang, kaya 6 to 6:30, Aksyon Balitang Bayan na numero 1, pagka aksa alas 7, Aksyon Balita Morning Edition, no? Kilala mo ang mga anchor subong? Si, Sir Boy Duran, kag si Eden Aboso. Okay. Sige. Perfect. So, Annalyn, congratulations. Ikaw atong tagdaog karon sa aton nga sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ang imo premyo, lalton mo lang kay mat-text na sa imo ang walang hasol. Wala, kuskus balo. Mat-text lang sa imo sila na okay kung may ara na hindi lagi na-text iba na dilat. So, lalton mo lang kay ipadala lang sa imo, ha? Sir. Sige. Annalyn, congratulations and good morning. Okay, thank you. Sige. Annalyn Buga o sang Totong 1, Barangay Felisa, Bacolod City. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantaya nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Kaya alang-alang natin sa aton nga panahon, no? Ang atong dugang mga balita karon alas 7 na lang sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na kita na sa Aksyon Report, second portion ng Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa